sa karon niya ang bagyo. So posible ina nga makaapekto man diri sa Kabisayan, particular sa Western Visayas. So maghalong-halong kita, kinahanglan may ara man kita sa proteksyon, magdala sa payong jacket kag kun ano pa dira para yang pangtabon man in kaso. Agud nga hindi kita mabasa sang ulan nga posible man inahalinan sang pamalatian. Importante safe kita para likaw kita sa anuman nga mga posible mga masakit nga mag-igo tuga man iya sang pag-ulan-ulan, mabugnaw abi nga dapya man sang hangin. Kung mahina ang imo draya immune system, madasig ka nga matapikan sang sakit. So sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati, madamo gid nga salamat sa pag-monitor naman sa subong iya nga kaagahon. Sa din man kamo nga bahin. By the way, dira sa Binalbagan, dira man sa Banwa sang Isabela, maayo lang nga pagmamati dira sa inyo. Good morning, and I'm hoping nga nakakuha naman kamo sa mga panibago naman nga impormasyon. Mga impormasyon sa kayong lawas, impormasyon man angot sa mga produkto sang High Desert International. Sa liwat, ini naman ang inyo alagad. Ini si Ann Defensor. Madamo gid nga salamat. Maayong aga. God bless. Aksyon Radyo Bacolod, napilian nga Best AM radio station sa bungkus ng Pilipinas sa ginpatigayon nga 25th Golden Dove Awards para sa tuig 2016. We would like to thank the KBP for this wonderful opportunity na napanalunan po ng ating provincial station ng MBC ng DYEZ AM Aksyon Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagpamati. Aksyon Radyo Bacolod, Best AM radio station sa bugos nga Pilipinas. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon, Fred Salanga, karon nga adlaw, Huwebes, pitsa 20 na, bulan sang Setyembre tuig 2018. 96 kaadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na. 103 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2018. Saylo na kita sa tuig 2019. Aksyon! Radio! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon! Radio! Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, pinal nga disenyo sang 1.7 bilyones nga Capitol Commercial Center ginahulat ni Gobernador Marañon antes umpisahan ang demolisyon sa Provincial Administration Center. Kasong usurpation of authority nga ginpasaka bato kay anay Konsehal Carl Lopez ginbasura sang Sandigan Bayan. Lalaki ginlutang sang upod maniya nga watchman sa syudad sang Sipalay, Pilason. Hanay sang mga manunudlo may reaksyon sa suwestyon nga ilisan ang lyrics sang national anthem. Balita nasyonal,
Isyu naton karon nga aga gilatun-an sang Department of Trade and Industry ang pagpatuman sang price control sa pila ka balaklon sa merkado. Balita nasyonal sa News Center. Posible nga magapatuman na sang price ceiling ang Department of Trade and Industry sa pila ka mga balaklon. Ini kun hindi sa gyapon mapunggan sang pila ka mga alternatibo nga ginahimo sang DTI ang paday nga pagsaka sa presyo sa pila ka mga balaklon sa merkado. Sunod kay Trade Secretary Ramon Lopez, ginatun-an nila irekomenda kay Presidente Rodrigo Duterte ang price control para sa bugas, utan, karne kag isda. Aminado ang tiglikom nga nagsakang presyo sa mga ini bungod sa inflation kag epekto sang naglaslas nga bagyo Ompong. Sa pagbanta sa Department of Agriculture, naglabot sa 14 bilyones pesos ang halit sa sektor sang agrikultura bangod sa bagyo. Ginklaro sa DTI nga tubtub masarangan pa, hindi sila magpatuman sang price control bangod sigurado nga taguon lamang sa pila ka mga negosyante ang ilang mga produkto nga may malain nga plano. Balita nasyonal ang inyong Aksyon, Aksyon Doral Kabato. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Ginatun-an na sang Department of Trade and Industry ang pagpatuman i-price control ang pila ka balaklon sa merkado. Ini kon hindi mapunggan ang padayon nga pag-ibwal sang presyo sa balaklon sa nagapanguna naton nga kinahanglanon sa puluyan sa merkado. Suno kay Trade Secretary Ramon Lopez, ginatun-an nila nga irekomendar nila kay Presidente Rodrigo Duterte ang price control para sa nga mga balaklon. Number 1, price control sa bugas, utan, karne kag isda. Ginaako gin man sang tiglikom nga nagsaka gin ang presyo sa mga inibangod sa inflasyon kag epekto sa bagyong si Ompong. Suno sa report sang Department of Agriculture, posible magadangat sa 14 bilyones ang halit sa sektor sang agrikultura bangod sang bagyo. Apang ginklaro sang DTI nga tubtob masarangan pa hindi sila magpatuman sang price control. Dapat gid kay man ang pila ka mga bintahoso nga mga negosyante luwas sa maayo may mga bintahoso gid nga sa tion nga i-price control mo magsarorot ang presyo sa merkado, labi na gid ang bugas taguon nila ini sa ila mga budiga ining price o kon rice hoarding nga ginatawag. Pagkatapos taguon na tawgan na iba lang opo niya taguon ta bugas na. Kung ginakulang ang bugas, maibwal ang presyo kag dira pagwaon ang ila ginatago sa budiga. Amo nang ginasiling lang kung ginakulang gani ang supply sa merkado, sigurado maibwal gid ang presyo. Pagwaon nila ining supply sa bugas kag ibaligya sa mahal kaayo nga presyo. So balantayan ini. Duha ka bagay ang mahimo sang gobyerno. Ipatuman ang price control, bantayan ang mga bintahoso nga negosyante nga posible magahord o kon magatago sa mga budiga sang mga bugas kag iban pa nga balaklon sa merkado. Amo ini ang dapat tutukan gid sang aton gobyerno bangod amo ini siya ang magaigo sa mga imol naton nga mga kauturan kon mag-ibwal na ang presyo sang bugas. Subong man nagapanguna nga kalanon sa merkado. Balantayan ini kay bisan paano naglampuwas na ang super bagyong si Ompong, may ginateleskopyo naman ang pag-asa nga low pressure area. Suno sa pag-asa, posible pa 4-5 kabagyo pa ang masunod sa katapusan nga quarter sang tuig 2018. So hindi kita magsalig, preparar gid matag-adlaw nga tanan. Pamati gid perme sa labing ulihi nga balita kon bagyo na ang pagahambalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Bantay, samon pagbalik, mga balita na sagap sa Amon Patrol, balita sa Kapitolyo, balita City Hall, balita naton sa puwersa sang aton kaapulisan, balita sang SART, resulta sang legal nga small town lottery kag resulta sang loto.
pagkatapos sang mga ini. Doktor Pinoy. Health Watch. Kun amo, wala ka pagalit makabati sang acute coronary syndrome. Pero ang heart attack ya o kun ang unstable angina, nakabati ka? Ini nga mga conditions pareho sang acute coronary syndromes. Ang umbrella terminology sa sitwasyon kung sa diin ang dugo nga nagasupply sa heart muscle hinali lang nga nasupunan o kung ginblocked. Ang kalabanan nga gidahambal nga termino sang doktor sa pasyente, hindi kay may ara ka acute coronary syndrome, kundi nga ang ila ginasiling sa imo may ara ka heart attack. Ano ang mga semptoma? Puwerte nga kasakit, pagpalanghugot, daw ginapuga o kung ginapisga ang imo dughan, pananakit sang butkon, sagang, liog sa likod kag tiyan, pagkakabos sang ginhawa, pagkabatyag sang lingin sang ulo o kung daw malipong ka. Pain o kon discomfort in one or both arms, daw masuka ka kag palamalhas. Ini nga mga semptoma seryoso nga talupang don kag gilayon panawag emergency. Ikaw bala ara sa risgo. Ang acute coronary syndrome may ara mataas nga risgo kung ikaw wala na nagauntat panigarilyo. Kung ikaw may high blood pressure, high blood cholesterol, diabetes, physical inactivity, overweight, family history sang heart disease. Halos tanan nga balatian mapunggan ilabinigid ang acute coronary syndrome. Pinaagi sa maayo nga lifestyle, exercise, masustansya nga pagkaon, kag husto nga suplemento nga ginatumar. Mga pinalangga namon nga tagpalamati, ari ang sabat. Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Nagatunaw sa mga plaques kag blood clotting sa arteries sang korason. May ara antioxidant properties nga amo nagaregulate sang oxidation processes sa lawas. Bangod ang mga makihililo nga mga chemicals nga nagaupod sa aton dugo, iya ini nga ginapagwa kag iya ini ginakuha sa aton dugo. Pinoy, Squalene Capsule. May ara omega-3 fatty acids nga amo ang nagapabakod sang aton korason. Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Gani tandaan mga pinalangga namon nga tagpalamati. Ang suplemento nga aton kinahanglan, Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Ginpamatud-an na sadto pa. Narito na ang showdown ng pinakamagaling na mga choir sa bansa, ang 2018 MBC National Choral Competitions. Sumali sa Children's Choir Division o sa Open Category at maaaring manalo ng mahigit 100,000 piso. Para mag-audition, maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National Choral Competitions, Manila Broadcasting Company, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City, bago mag-October 15. Para sa iba pang detalye, tumawag o mag-text sa 0917-865-9400 o tingnan sa Facebook ang MBC National Choral Competitions. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian, si Noyme Arevalo. Hindi lagi kuya kahambal ya. May bukol nga nagtubo sa imong liog. Ang thyroid ko nagubag lawig, sobra tunga sa tuig ro. So wala gid sa tingog nga nagigwa every time maghambal ka. Amo to gani nagkat ko diri sa life extension. Amo to nga ulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Isa Okay, sa 2 times a day ka magamit sa kadlaw. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo, lakat sa abroad kag iban pa, mag-apply na sang emergency loans nga gina-offer sang Malakay Finance. Matasig ang proseso, manubo ang interest, kag jutay pa ang requirements. Ang Malakay Finance nagkakinahanglan lang sang collaterals katulad sang SSS kag GSIS pension, house and lot titulo sang tuta, residential, commercial, agricultural o kung chattel mortgage. Bisita personal sa Malakay Finance, yara sa Corner North Drive,
kag San Juan Street, Santo Niño Stop, Barangay 2, Siyudad San Bacolod. O kung magtawag sa 433-4309 or 434-3827. Ang Malakay Finance may mga sanga sa Victoria, Sierra sa ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue. Magtawag sa 717-6090. Sa Sagay City, Rojas Street, Barangay Poblacion. Magtawag sa 454-1492. Kag sa Cadiz City, yara sa Dala ng Bilarde. Magtawag sa 445-0511. Sa Bago City, Adya Building 3rd Street, Barangay Poblacion. Magtawag sa 454-1538. Kag yara man sa Nagkanuta sa Magan Building, yung Humberto Streets. Magtawag sa 454-0282. Kag sa siyudad sang Kabangkalan, yara sa Gargantial Building, Guangson Street, Barangay 2. Magtawag sa 746-7011. Malakay Finance. Aton pamatian si Noime Arevalo. Hindi naging kuya kahambal ya. Thyroid ko nagubag na ulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Good morning. Bilog nga da Panwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, sa malaputan sang signal sang Aksyon Radyo Bacolod. Kamusta kamo? Bisan paano, padayon kita nagapangalagad. Bisan pa, maayo kag balain ng panahon, ang aton obligasyon padayon sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon, mga pagtalakay sa pila ka mga isyo nga aton ginadulong sa aton mga tagpalamati. Sa sini nga kaagahon, idulong ko sa inyo ang report sang aton patrol. Padayon sila nagalambiyong sa mga dalanon sang siyudad sang Bacolod. Padayon ang ila pagmonitor sa mga nagkaratabo nga insidente kag aksidente sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Aksyon Fred, good morning. Subong nga kagahon, no? Diri sa area sang Burgos. Basa ang dalanon. So sa aton sining mga kauturan, extra nga paghalong. And sa matugnaw nga panahon, nagahilapit naman ang Pasko, dapon sa damo sa aton sining mga kauturan. So of course, nagapreparar na, no? So maninoy, maying aga. Kinanglan ang Pasko ako, na? Gani. Tapos sa mga kauturan tao diri sa tubang sa Regional Hospital, pangape, ayhan ang ginansya sang isa sa nagabaligya sang kape. Ma'am, kamusta ang baligyan ito sang kape diri sa Regional Hospital sa Tubang? Sakto-sakto lang sa ginansya. Sakto-sakto lang sa ginansya. Ano ni mga customer mo kalabanan? Matubang mga pasyente sa ospital kag mga gawalobra sa ospital man. Ticket pa paano ari diri sila damo man. Normally anong pinaka-oras? Anong oras ang pinakadamo mo nga mga customer? Mga alas 12, launa alas 2, mga nakagalas 5, alas 6. Ticket pa paano para makadula man bisan nga tuyo? Dula tuyo ko kakalakad daw sa mga customer eh. Ticket pa paano may ganar na? May ganar na eh. May ganar na. Sige. Salamat ha. Aksyon na Fred, nagabaligya sang kape, dason bala, kay basi bala mataimingan ta si Nini Pato sa Burgos, sa may merkado, pamangkoton taman siya. Anyway, Aksyon na Fred, dari na kita balita, nagikan sa Regional Hospital, saman ka 23 anyos nga soltero, ang ginlabo sa area sang EB Magalona, ang biktima kilala kay Ernesto Calyado. 23 anyos kaga residente ni isang barangay Tansa, Banwa, Sanga, EB Magalona. Natabo ang ining insidente alas 7 antak na kagabi pero alas 10 nagindangat diri sa Regional Hospital after nga nakaangkon sang pila sa nawala nga bahin sa iya sining kamot matapos nga ginlabo man sa barangay Tansa sa Banwa, Sanga, EB Magalona. Sa record sa Regional Hospital, iya lang manda utod mismo ang naglabo sa iya diri sa biktima. Ina bangod man ginaligar nga ang biktima kag ang iya sini nga utod ginaligar nga nakainom, naglalisay, nagbaisay abi, rason diri nga ini siya ang ginlabo man sang iya lang man utod.
Sa area naman gyapon sa area sang Silay, isa man ka 31 anyos nga lalaki ang aksidente man sa Dalanon. Ang biktima diri gingkilala kay Jerry Gillarin. Jerry Gillarin, 31 anyos, ang Hacienda Bagaas, Barangay Tabique, Banwa sang Ibi Magalona. Natabong ining insidente dira sa area sa may ginhalaran sa syudad sang Silay din ang biktima nakaangkon sang multiple injuries sa iya sining kalawasan. Sa record sa Regional Hospital ining Victim Action Fred gadala sang single nga motor. Pero gasunod di siya sa isa ka salakyan L300 van. Ang natabo lang ugaling kiting ining L300 van gulpi nga nagliko o kung nag-U-turn kabangdanan kay ara siya sa likod kabangdanan nga aksidente sining inabungkuan ang amo nga salakyan. Karon ni biktima ang padayon nga ginabulong diri sa Regional Hospital. Amo ni Aksyon Fred, balita gikan sa Regional Hospital sa aton pinalangga nga mga tagpalamati indigin magkalipat ang Santon Plus Herbal Capsule kagang may TC isa ini the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 4:58 na. Pila ka mga dalagko nga mga balita nasyonal pinaulanan ni Paulo Duterte si Senador Antonio Trillanes ang asod-asod nga kasong libel. Portemo ang arangkada ang hinagatanay didto sa Davao. Didto hiwaton ang kaso pipila ka mga libel nga ginpasaka ni Paulo Duterte, anak ni Presidente Rodrigo Duterte. Puerte siling ni Senador Trillanes, hulata ko da, kadto ko da. Puerte no, maiisog ini si Senador Antonio Trillanes. Wala gauntat ang winaswasanay pulihay na ni Pamilya Duterte kontra kay Senador Antonio Trillanes. Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Pamasyar ka muda sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gauge kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Amo ini ang pila ka pamatuod nga ginhatag sang aton mga kauturan nga didto na nagapuyo sa Estados Unidos nga nagbalakasyon dire sa pungsod Pilipinas. Dito sa Amerika kaiping nga kapungsuran ang panawag nila sini super vitamin D3 nga nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Dibuinas kita ang vitamin D3 ari na diri sa aton. Mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos Street. Kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Samon pagbalik, Balita Kapitolyo, recap naton sa resulta sang legal nga small town lottery pagkatapos sang mga ini. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Sherilyn Artanga, 31 anyo. Nabatian ko sa radyo ang Dr. Alfred. Igintilawan ko na batyagan ko nga gamay ang bukol sa akon dugha. Di madamo gid salamat sa Dr. Alfred Mingustin. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka, yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday!
Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Kadamo, git sa lalabhan ko. Saning dinar ko po? Wala pang ga. Tapos ko pang laba, lansyahon ko ina. Basi magbalatian ka tungod na tamaan ka na obra sa balay? Sarangan ko pa pang ga. Kamu sa mga anak ko ang nagapabakod sa akon. Sa bulig man, sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Food supplement nga kabulig mo sa pag-amlig sang imo ikayong lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Base sa pagtuon sa mga eksperto sa medisina, kung ang mayuma mababayan, mahimo ini nga tumor. Nangin problema ini ni Evelyn Domingo, 45 years old, sang Hillside Subdivision, Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod, ginupod tumar ang Shane Hair Plus Capsule sa ginamintinar nga bulong. Sa sulod sang 2 ka semana, may resulta na. May mayuma kuya, 4 na siguro ka tuig. Permi ko ga ihi-ihi. Tapos masakit ang akon nga likod kag pati nang sa akon nga batiis. Ang hambal gani sang akon na doktor nga dapat daw ipa-opera ko na ning akon nga mayuma kay nagadako. Sa nakainom na ako sang Shane Herbal Capsule, nabatsagan ko gidang iya alibyo kay ang pag ihi-ihi ko hinay-hinay na siya do hindi na para sa to nga patigid. Pati ang palanakit sa akon nga likod, nakuha naman. Ang Shane Hair Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. The Sinobata Video Festival is calling for submission of video entries. The theme is Everyday Heroes. Winners will represent the Philippines in the Southeast Asia Pre-Jeunesse Video Festival. Open to all Filipinos with no registration fees. Deadline is on September 21. Visit www.anaktv.com or contact 352-2190 for more details. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Sa mga taga Bacolod City kag sa tanan nga banwa sa Negros Occidental, ari na ang maayo nga balita sa King's Vita Plus. Kahibalo ka mo nga 70% sa mga galastungon sa pagsagod sang baboy amo ang mga pagkaon nga ginahatag sini. Ang upa, feeds, kag damo, hindi pa igo agud sigurado nga maayo ang pagpadako sa mga baboy. Gikinahanglan nga may insakto nga bitamina kag minerales ang mga pagkaon amo nga mas maayo ang paghatag sa food supplement nga may ara kumpleto nga sangkap agud batuan ang mga sakit, pangpagana sa kaon, paspas nga pagdako kag manami nga karne sang baboy. Paagi sa King's Vita Plus. Kaya ang King's Vita Plus food supplement makabulig sang dako sa mga nagasagod sang hayop. Ang King's Vita Plus puno sang bitamina kag minerales nga makapadasig sa growth and development. Ang King's Vita Plus mabakal sa barato nga presyo sa tanan nga agri-vet stores sa inyong lugar. May TC, ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. May TC, nagabulig ini para makontrolar ang tanan nga allergies. Pinaagi sa pagpanubo sang level sang histamine. Para sa epektibo kombinasyon, mag-inom sang May TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Pwerte na ang tinudloan ay minahan ang ginatudlo sang damo nga nagkalamatay nga nagagintipagan sang duta. Ang iba niya nga pabor sa minahan niya, hindi niya minahan ang kabangdanan kung nga adamo ang nagkalamatay